Kanta aton Ginoo one more time. Hallelujah! Pangamuyo ta. Lord, pasalamat sa sininaaga nga ari kami dire magadayaw sa imong ngalan. Itipong hatag ang amon lugar bukos nga kabuhi sa imong ngalan sa pagdayaw sa imong Ginoo. Hallelujah! Magamba sa pagdayaw, ang pagpasalamat sa Ginoo ng aton Diyos. Makakanta kita na palakpak. Magamba sang pagdayaw kag pagpasalamat sa Ginoo nga atong Dios. Magamba sang pagdayaw kag pagpasalamat sa Ginoo nga atong Dios. Ihalat sa iya bukos nga himaya. Dalayaon ka, Jesus nga among Dios. Magamba sang pagdayaw kag pagpasalamat sa Ginoo nga atong Dios. Magamba sang pagdayaw kag pagpasalamat sa Ginoo nga atong Dios. Ihalat sa iya bukos nga himaya. Dalayaon ka, Jesus nga among Dios. Magakadto kita sa ginharian sang Dios, sa paghalat sang pagdayaw ta. Kay ini nga adlaw gintugas ang Ginoo, sa pagkinalipay kag pagkanta. Magkinalipay kag magsinandya sa pagpasalamat sa atong Ginoo. Magkinalipay kag magkinanta sa pagpasalamat sa atong Diyos. Magakadto kita sa ginharian sa Diyos, sa paghalat sang pagdayaw ta. Kahiningadlaw gintugas ang Ginoo, sa pagkinalipay kag pagkanta. Magkinalipay kag magkinanta sa pagpasalamat sa atong Ginoo. Magkinalipay kag magkinanta sa pagpasalamat sa atong Diyos. Dalang halat sa pagpayat sa pagdayan sa atong Diyos. Dalang halat sa pagdayaw sa puloy-an ng atong Diyos. Kag sa imo kintungyan ang halat sa pagpasalamat. Kay sa imo kintungyan ang halat sa kalipatan. Dalang halat sa pagdayaw sa puloy-an ng atong Diyos. Dalang halat sa pagdayaw sa puloy-an ng atong Diyos. Kay sa imo kintugyan, Kay sa imo kintugyan ang halat sa pagpasalamat. Kay sa imo kintugyan ang halat sa kalipay. hallelujah! Makakalipay kita sa paghalad, sa pagdayaw sa aton Ginoo sa sininga-aga. Hallelujah! Salamat Ginoo. Magadayaw kami kag magayaob sa imong ngalan, Ginoong Hesus, sa sininga-aga. Kung magtulok sa imo kabalaan, kung magtanaw sa imo himaya, kung ang tanan sa palibot manginlandong sang kasanag mo. Kung magbatsyag ako sang kalipay, kay ginangkon mo ang kasing-kasing ko. Kung ang tanan sa palibot manginlandong sang kasanag mo.
Nagayaob ako. Nagayaob ako. Kakabuhi sa pagyaob sa imo. Nagayaob ako. Nagayaob ako. Kakabuhi sa pagyaob sa imo. Kung magtulok sa imo kabalaan, kung maglantaw sa imo himaya, kung ang tanan sa palibot manginlandong sang kasanag mo. Kung magbatsyag ako sang kalipay, kay ginangkon mo ang kasing-kasing ko. Kung ang tanan sa palibot manginlandong sa kasanag mo. Nagayaob ako. Nagayaob ako. Kakabuhi sa pagyaob sa imo. Sa imo lang, O Diyos. Nagayaob ako. Nagayaob ako. Kakabuhi sa pagyaob sa imo. Sa imo lang, O Diyos. Nagayaob ako. Nagayaob ako. Kakabuhi sa pagyaob sa imo. Sa imo lang, O Diyos. Nagayaob ako. Nagayaob ako. Kakabuhi sa pagyaob sa imo. Ginoo, sa sining aga, ginatugyan namon ang amon pagyaob sa imo. Ginoo, wala na sang iban nga amon tagaan sang amon pagyaob, kundi ang imo lang gingalan, Ginoo. Salamat sa sining oportunidad kag pribilehiyo nga makayaob kami sa imo sa bukos namo nga kinabuhi. Tanan nga kadayawan, tanan nga glory, tanan nga himaya para lang gid sa imo, Ginoo. All glory belongs to you. In Jesus' name, amen. Palakpakan ta ang Ginoo sa sinyaga. Sige, ikamustahan ay mayuhom ka sa tupad mo, no? Bisan may face mask, hindi kitaon. Pero ang balisa nga nalipay kung ari ka di subong. Sige, pwede na kita kapungko, no? Kagsalamat sa aton worship team sa North Winds, no? So salamat kid sa ining time, no? Nga maka-worship kita, no? Kag makasimba kita tanan sa aton nga hiligaynon nga service. Kag salamat, no, sa maayong tsimpo, no? Kag gina dugaw lang ulan subong init na gid go, init. Dire tabla na iblaw. Okay.
So salamat gid no sa ini nga time nga makasimba kita, nga makatipon kita. So welcome sa His Life Ministries. Glorify God, make disciples, Hiligaynon Service, 10 a.m., Santa Clara Avenue, Barangay Banago, Bacolod City. So sa mga nagalantaw online, no, gina-invite ka mo namon nga kung ari ka mo diri sa Bacolod, pwede ka mo ka-join o maka-intrada soon. Kag makaupo di sa amon sa pagtipon, no, where imperfect people are perfectly welcome. So, salamat kid sa pagkagto. Kag ang aton subong series gyapon is Bounce Back, no? Ang aton subong pinakaulihi na salamat kid pinakaulihi na ning nga ano subong no nga topic sa ini nga series nga Bounce Back, no? Ang aton nga topic sini re-explore your possibilities, no? Tun-an naton ang libro ni Nehemiah, no? Bali tun-an ta karon ang topic sa Bible about kay Nehemiah o Nehemias, no? So bounce back aton series, no, nga aton verse dig nga ginagamit ang Proverbs chapter 24 verse 16 nga nagasiling, kay bisan makapito pa malaglag ang matarong nga tao, makabangon man siya gyapon. Pero kung ang malaot ang malaglag, hindi na siya makabangon pa. Grabe ka tahom no nga ginapakita diri nga ang mga tarong kung nagatuo ka kay Kristo gina-considered ka na nga matarong kay tungod anak ka na sang Dios mong ti may ara time sa kabuhi naton nga galaglag kita nga gadagdag kita nga nahulog kita sa sala, nahulog kita sa temptasyon. Pero ang Dios ay nagabulig sa aton nga magbangon kita. Kung kisa may ara sa trials no sa kabudlayan nahulog ka na wad-an ka na sang pag-asa, nawad-an ka na paglaom. Pero ang Diyos nagabulig si mo nga magbangon pa. Pero siling dere ang malaot yam, kung malaglag, hindi na siya makabangon pa. Kay kung kisa kung ang paglaom ni mo wala na, kung wala ka na sang pagtuo, kabudlay magbangon. Pero kung kita nga Kristiyano, kabalo kita nga ang aton paglaom, buhi nga paglaom, kaya ang aton Diyos, buhi nga Diyos. Si Kristo ya buhi, kag buhi sa gyapon, no? Tiyan mo na nga may mabulig diya sa aton, bisa na laglag kita, may makabulig diya sa aton nga magbangon sa kabuhi. Sa aton subong re-explore your possibilities, gapadumdum na dire nga sa aton subong may hara sitwasyon nga nagakontrabla sa aton, gusto ta maging maayo, gusto ta maging matarong, pero may hara mga sirkumstansya sa kabuhi nga nagaatubang ka sang masakit, nagaatubang ka sang problema, nagaatubang ka sang trials, sang kapigaduhon. Ti kung kisa nabudlayan ka, no? For many of us, there are many situations that work against us, no? Klaro nga ginhatagan ka sang Diyos ang vision, ginhatagaan ka sang Diyos sang paglaom, gingaan ka sang Diyos sang kung anong dapat mo imuon. Pero may mga sagabal sa kabuhi, no? May mga obstacles, may mga kabudlayan. Ti ini subong matun-an ta na kay Nehemiah, no? Kita mo daw Nehemiah. Si Nehemiah may may gingaan sa sang Dios, sang vision nga himuon niya liwat ang pader sang Jerusalem, no, para maprotektahan ang mga tao. Pero sa iyang leadership damo sang may makontra siya, may nagakontra nga mga lain nga lugar, ang sa sulod naman sang Jerusalem ang mga pagtuo sang tao to duga hina na. Ti damo man obstacles nga ginatubang si Nehemiah, pero si Nehemiah yan nagapabakod gyapon. Bisan pa madamo sang circumstansya nga nagakontra siya, nagapabakod sa gyapon. Ari yung verse ta sa Nehemiah chapter 4 verse 6 to 12 na siling diri nga padayon ang amon pag-ubra hasta nga katunga na sang kataason sang pader ang amon na patindog kay ang mga tao nagaobra gid sing tudo. Pero sang mabalitaan nila ni Sanballat, Tobia, kag sang mga Arabo nga mga Amonhon, kag mga taga Ashdod, nga padayon ang pagtindog sang pader sang Jerusalem, kag ang mga buho sini natabuna na naakigid sila, no? May ara times bala sa kabuhi mo nga ginahimo mo ang ginapaobra sang Dios mo, ginahubra mo ang maayo, pero may nagakontra gyapon simo. May nagakontra gyapon simo, damo gidi. Nagplano sila tanan nga sa lakayo nila ang Jerusalem, agod gamuhon kami. Pero nagapangamuyo kami sa amon Dios.
Kag nagbutang ang mga gwardya, nagbutang sang mga gwardya adlaw kagabi agod protektahan ang amon kaugalingon. Karon nagsiling ang mga taga-Huda, ginakapoy na kami sa pag-ubra, kadamo pa sang mga nagkalatiphag nga parte sang pader nga halakuton. Gani hindi namon ini masarangan nga tapuson, sa piyak nga bahin naggasiling ang amon mga kaaway, kibuton lang naton sila nga aras na kita sa ila lugar. Dayon pamatyo naton sila, kag mauntat na ang ila pagubra. Ang mga Hudiyo nga naga-istar malapit ang ila sa ila permi nagabalita sa amon sang ila plano nga pagsalakay. Grabe no kung makita nimo si Nehemias nagaubra sila sang sang pader, kag gito ya adlaw-adlaw yagaubra gid sila, kag kung si Nehemias naga-fasting fasting sila sang mga adlaw-adlaw nila nga duties para matapos ang templo bisan pa fasting sa pagkaon. Kung lang taon mo naman sa Nehemiah 6 verse 12 to 13, nagsiling naman diyaw nga, gani nagpadala si Sanbalat kag si Geshem sang sini nga mensahe sa akon. Gusto namon nga makapagkita sa imo sa isa sa mga baryo sa patag sang uno. Pero naibaluan ko ang mga nga may plano sila nga malain sa akon. Gani nagpadala ako sang mensahero sa pagsiling sa ila nga, Aryo, nami niyo ang ambal ni Nehemias nga importante ang akon ginaobra subong, gani hindi kamo magkadto dira. Gani hindi ako magkadto dira, hindi ko mahimo nga untaton ang pag-obra agod lang nga magkadto dira. May ara times sa kabuhi nga gaobra kita sang gusto sang Dios sa aton, pero ginauntat naton kay damo obstacles, damo sang circumstansya nga gakontra sa aton, tiga untat kita. Kung kisa naman niya, may ginaobrat ang insakto, galing doon na katubang kita sang pagpalibog, nagatubang kita sang kakulba, tinagauntat kita, kabalo ka nga, ang tao nga gakakulba, hindi mo na nasa kailangan pusasan pa. Kaya ang tao nga nakulbaan niya, paralyzed na siya, bisan wala pa sa sang pusas siya, hindi na nasa magiyo, kay kulbaan na sa mong, wala na sa may ginahimo, na lang sa dara na lang sa balay nila, way na sa may ginaobra, kay nakulbaan na sa mong, amo na ang fear, ang kahadlok, nagaparalyze sa tao, no? Bisan wala siya pusas, may imaginary na sa nga pusas, kay kulbaan na sa mag-atubang sang dapat himuon. Pero si Nehemias, hindi amo na si Nehemias, siya nagasigi, gyapon obra. Ang mga obstacles siya, wala gina sa pakyang iya focus sa ginapaubra sang Dios sa iya. Ti sa aton bala subong focus kita sa dapat ta obrahon o distracted kita. No, sa kalibutan damo distraction siya. Kung kisa nagahandom ka nga masugod ko guro, masugod ko obra, masugod ko negosyo, galing pandemic man, karon way man na may mabaton kung magnegosyo ka subong malugi ka man na kay pandemic. Ati kung kisa ginapasugtan ta nga ang obstacles nga ang kabudlayan nga ang krisis magauntat sa ato, no? Paano ni man mawad-an ako ni kwarta kay pandemic subong ti budlay na ni, paano ta ka bounce back, no? Paano ta ka bounce back? What if binalugi kita tungod sa pandemic? What if nawad-an kita sang obra tungod sa pandemic? Paano kita makabangon liwat? No, bisan nadagdag kita, nalaglag kita. What if atubang ka what if ikaw binaka-experience sang COVID-19? Paano ka makabangon liwat? Tandaan ta nga ang matarong nga tao, bisan malaglag na sa kapito pangkabises, ang Diyos siya mabulig siya nga magbangon. Tiyan mo na aton subong, no? So when things comes up and interrupt our life, how we respond matters. No, kung paano kita mag-respond sa mga kaproblema naton, importante katama. Hindi ka ma-discourage or emotional, no? Hindi ka mag-base sa emotion mo lang, kay kung kisa emotion mo kung nakabatsyag ka sang kadlok, kung pilion mo nga maging mahadlok, ma-respond ka bla sa fear, wala ka na may mahimo. Pero kung mag-respond ka sa pagtuo, dako ang mahimo mo. Kay kung gapati ka sa Diyos, kay kung may pagtuo ka, wala imposible mo. Ang nakapalipay bala sa Diyos, ang pagtuo mo, faith pleases God. Without faith, kung without faith, impossible gid nga to please God, no? So kung wala ka pagtuo, imposible nga mapalipay nimo ang Diyos. Imposible man nga may mahimo ka.
To explore your possibilities is to be reminded of the things, no, God has called you to do. And after a major setback, do it again, no. Dumdumon mo kung ano ginapaubra sa imo sang Dios. Kagdara imuon mo liwat. Kung nadagdag ka, bangon ka, himua liwat ang ginapahimo si mo sang Dios. Ang pamangkot subong. Kanino ka bumabangon? No? Para kanino ka bumabangon, no? Ara na permesa pasayod sang kape, no? Para kanino ka ba bumabangon? Kung gabangon ka tagadlaw, anong purpose mo nga ari ka di sa kalibutan? Hindi mo tuod mabalaan ang purpose nimo. Hindi mo tuod mabalaan ang purpose mo kung why ka nakakilala kung sino nagtugas mo. Paris ni ang microphone ni Bio. Kung may paminsaro ni sabi nga iyabi, no? Ti dason matingala sa anong purpose na diman? Kung ano bino kung gaan ka binbinto, be dason wala. Dason why ka kabalo kung paano na sa kung siya lang bimaminsar, ano ni purpose man hindi sa kabalo eh. Kay microphone lang sa mong anong purpose ko man nga mo ni tsura ko nga anong purpose ko di. Pero kung mangkoton niya ang nag-uubra sa iyaya, anong purpose ko? Bining nagali kung ang tingog, gali gapa ano no, gapa amplify no, gapa baskog sang tingog sang tao, ti amo ning purpose ya. Ti kita hindi ta mabalaan purpose naton kung hindi naton pamangkoton ang nagtugas sa aton kung ano nga ari ko di sa kalibutan. Gali ang purpose ng kabuhi, gali ya, gintuga ka ni Jesus para magkabuhi kay Jesus, no? Gintuga ka sang Diyos, ginhimo ka sang Diyos para magkabuhi siya. Wala ka gintuga sang Diyos para magkabuhi lang sa kalibutan, kay ang kalibutan diri temporaryo lang, pero ikaw yung gintuga ka sang Diyos nga ano kano nga eternal ka, nga bisan mapatay ka diri sa kalibutan, may kabuhi kang wala sing katapusan kung ara ka kay Kristo. Pero kung wala ka kay Kristo ya, ti sa kalaglagan kay distraction. No? Gapati kita nga kung ara ka kay Kristo ya, kung mapatay ka diri sa kalibutan, sa langit ka, pero kung wala ka kay Kristo, separado ka sa Diyos sa eternity, no? So paano naton ma-explore ang aton possibilities, no? Paano naton kung nadagdag kita, paano kita makabawi liwat? Importante anay una-una, learn to relax, be at peace, no? Pray, no? Kung pwede ka fasting, fast. No? Kung mag-relax ka, hindi ka pwede kapalibog, no? Kaya kung kapalibog kaya bisan diin ka pa nga lugar kung nagapalibog ka ginaya, do wala ka blapis, do wala ka sang kalinongaw. No, kung kapalibog ka bisan ara ka pa sa baybay, bisan ara ka pa sa bukid, kung nagapalibog ka, do wala gid kalinong, no, kung gawuri ka. Tandaan nato no, ang mga butang blang nga ginapalibugan naton, ang mga butang nga ginakulbaan naton, kalabanan sina wala pagkakatabo. Grabe gino, amo na gani nga kabudlay nga ang mga tao nga grabe sila magpalibog, no. Kita tanan grabe magpalibog, no. Wala ka mo kabalo nga ang pagpalibog sa la nagali, ala. Ano naman ang pagpalibog sa la na? Ti meaning makasala ka nagali by worrying lang. Tandaan naton nga ang mga butang nga hindi sa pagtuo o wala sang pagtuo, sala na mo. Ting pagpalibog, do ginakontrol nimo ang mga butang nga hindi mo man makontrol, no? Ginapalibugan nimo ang buwas, ti pero wala ka pa man sa buwas. Ginapalibugan nimo ang sanguna, ti pero hindi mo naman maislan ang sanguna, kay ang sanguna natabo na, hindi mo na maliwat. Ang mahimo mo lang ya, mabag-o mo ang subong nimo. Amo na gani siling ni Jesus, sa Matthew chapter 6 verse 25 to 27, siling niya, amo gani nga nagasiling ako sa inyo, nga hindi ka mo magpalibog sa inyo pangabuhi. Siling ni Jesus, hindi ka mo magpalibog sa inyo pagpangabuhi. May ara na kamubla presidente o hari o kilala nga nagasiling nga crime na magpalibog o hindi ka mo dapat magpalibog. Wala no, si Jesus lang nagatudlo, hindi ka mo magpalibog sa inyo pagpangabuhi. Pero kita tanan guilty sini, no? Mga ginikanan, kapalibog ka mo sa inyo kabataan. Perme, no? Perme. So, siyempre, bisan mga kabataan, kapalibog man kalabanan. Pero siling ni Jesus, hindi ka mo magpalibog sa inyo pangabuhi. Kung ano ang inyo kaunon o kung imnon, kag kung ano ang inyo bayuon. Kay kung ginahatagan, kamo sang Dios sang kabuhi kag lawas, hindi mahimo nga hindi niya kamo pagkatagan sang pagkaon kag bayo. Siling pagani ni Jesus, so ginexample ni Jesus,
nga hindi ka dapat magpalibog, no? Kay una-una ang Dios maga-provide simo, ang Dios maga-provide sa mga kinahanglanon mo sa kabuhi, ang Dios ang magahatag sa imong kinahanglanon. So hindi ka magpalibog. Pero nagahatag sa example nga hindi ka magpalibog, sila nga tan-awa bala ninyo ang mga pispis nga nagalupad-lupad, no? Subong ara may pispis gamay, oh. Pero si Jesus nangambal tanawa ang mga pispis nga galupad-lupad. Wala sila nagtanom, wala sila nagaani, kag wala sila nagatipon sang pagkaon sa bodega, pero ginapakaon sila sang inyo amay. Hindi bala mas labaw pa kamo sa mga pispis? Sino sa inyo ang ari pagino kinambalya? Sino sa inyo ang makapalawig sang inyo kabuhi bisan jutay lang paagi sa inyo pagpalibog? Wala gid. Ang kamaturan, ang mga taong ang galawig ang kabuhi, wala gapalibog. Kaya ang gapalibog, permiya nagataas, BP, na stroke, napatay. Pero ang mga tao, yung wala gapalibog, sila pa na nagalawig kabuhi. Pero kung lang taon ni mo, ang ginambal ni Jesus, lantawa ang mga pispis, blakit. Kaya nga, kita ka na bla pispis nga gapalibog. Sino nakakita na pispis nga nagapalibog? Wala, no? Wala, no? Way kapakita, pispis nga gapalibog. Kung lang taon ni mo ganyan, pispis nagakanta pa, no? Nagakanta pa nagakanta pa kung aga. Ikaw aga na naman, di naman ko na makakita sa pagkaon. Kuman, gapalibog ka na, ano na lang ni future. Kuman, dujutay, kwarta ko subong, makabuwi pa ko ni hasta dason nga tuig. May pandemic pa, gapalibog. Kaya prong pispis nagakanta, duway siya labot sa pandemic, no? Tiyan mo na, no? Wala may mabulig ang pagpalibog siling ni Jesus. Siling niya wala gid may mabulig, no? Hindi maglawig ka buwi mo sa pagpalibog. Kag kung magpalibog ka, hindi mo maliwat ang sanguna, hindi mo makontrol ang palaabuton. Ang mahimo lang sa pagpalibog simo, maikawaton niya ang kalipayan mo subong. Ti kung ang kawatan makadto sa inyo balay adlaw-adlaw, pasugot ka nga mangawat sa adlaw-adlaw sa inyo balay. Hindi, no? Ilakan mo yung imupertahan, ilakan mo yung inyo gate para hindi kasulod ang kawatan. Pero kita tanan, kung may mga paminsaron, kita nga magpalibog, kita nga gapalibog, no? Nga way kita kabalo, nga makawatan sa nga ginakawat, yung aton nga kalipayan. Subong, pero ginapasugtan talang niya, no? Bisan na adlaw kita nga magpalibog, okay lang para sa aton niya, okay lang, Actually, nagalibog ulot kung wala kita palibugan, no? Do gusto tagid ya magpalibog. Ti dapat ang imuon ta pray, no? Pray, no? Mga muyo ka. Hindi ka magpalibog, mga muyo. Ang kalibutan niya gatudlo nga mga muyo ka pa pwede ka lang gid ka palibog. Actually, ang praying ya, no? Kung magpangamuyo kaya, ginahatag mo ang mga butang nga hindi mo makontrol sa iya nga makontrol nga sa iya nga in control sang tanan, no? Tandaan mo, hindi mo makontrol ang mga butang diri sa kalibutan, pero ang Dios in control. In control sa sanguna, in control sa subong, kag in control sa palabuton. So, hatag sa iya ang mga butang nga ginapalibugan mo. Ang balito pa, hindi ka magpalibog subong. No, hindi ka magpalibog subong. Kay ang Diyos na nalipay simo kung may ara kapag tuo. Di ang pagtuo, hindi ka man pwede nga pagtuo ka, doon ka palibog, kadlaw-adlaw, kay ka-contradict na sila mong, ang resulta sang pagtuo, ya kaisog, ang resulta naman sang pagpalibog, ya kahadlok. So ano pag ginangaton nga dapat himuon, wala labot sa learn to relax, be at peace, no? Pray, hindi magpalibog. Ang kaduwa tagit nga himuon, practice thought awareness, why kakabalo nga dapat, bisan sa paghuna-huna nimo, may ara ginahambal ang Diyos kung ano dapat ang imo paghuna-una. Ti subong sa aton, anong ginahuna-una naton? Subong problema, no? Anong ginahuna-una naton? Kung ano lang ginahuna-una naton, kung ang ginahuna-una naton, kung anong ginlantaw tatong nga programa sa TV, amo pa nagyapon ginapaminsar naton. Kung ano nga mga balita to amo na ginapaminsar naton, kung ano nga mga chismis to amo man nagyapon sa una-una naton. Pero ang Dios nagtudlo kung ano dapat ang una-una naton. Siling niya diriyo sa Philippians 4:8, mga utod, hunahunaan ninyo permi ang mga butang nga maayo, kag dalayawon ang mga butang nga husto, talahuron, matarong, putli, matahom, kag halangdon.
may ano gali no, may thoughts gali nga dapat naton ipaminsaron, may mga ano dapat huna-una nga dapat naton ihuna-hunaon o paminsaron. Mga butang nga husto, talahuron, matarong, putli, matahom, kag halangdon. Grabe no, amo na saya dapat naton huna-unaon. Hindi dapat ang una-una naton, hindi dapat puros problema lang. Of course, tanan kita nagatubang sang problema no. Kag kita tanan nagatubang sang challenges. Kag bisan si Nehemias amo na natabo siya no, may mga problema sa may mga nagakontra siya, may mga nagakontra man sa imo subong o sa aton no. Pero ang aton dapat ginapaminsar, tandaan ta, kung the more ta nga ginapaminsar ang obstacles, the more ta ginapaminsar ang problema, ginapadako pa ginaton ang problema no. Pero kung the more naton ginapaminsar kung ano kadako ang Dios naton, ang problema naton gamay-gamay lang sina. Pero kung ginapaminsar ta permi ang problema lang, ang problema do ginahimo ta na Dios naton no. Dapat ang ginapaminsar naton solusyon. Kag makakita lang kita solusyon kung nakilala naton ang aton Dios, kag kung gapangita kita sang ways no kung paano ma-solve ang problema no. So focus kaya sa solusyon no. Kay dara ang importante gid. So dapat ang imo ginauna-una positive no, kay amo na ang siling sang Biblia. Kag siling pagiti, learn from your mistakes and failures, no? Normal sa tao, pares to sa ginbasa, takagina, nga madagdag ka. Nga makaobra ka sang sala, no? Pero kung kabalo ka lang gid nga sala na, kung ginaliwat-liwat mo pa, hindi naman na insakto, no? Pares ni be, kung kabalo ka be, inibe o butang, tabi ka pang orinte, ni be, tidaso na korinte, kabi, agoy, tigin kwa mo dahin kamot mo, dason ginika po naman liwat, na korinte ka naman liwat. May wisdom sina, wala no, kay ginaliwat-liwat mo lang ang sala mo. Kabalo ka na lang gid nga pangurinti ni ginhikap mo pagidliwat, isong ginikap mo pagidliwat. Dapat learn from your mistakes, no? Amo na sa gani ang purpose ng mistakes, no? Meaning na miss mo lang ang good take, no? Pero kung liwaton mo na liwat, dapat kay tungod nga nakabalo ka na nga pangurinti sini, hindi ka na magikap, no? Amo nang kabuhi kalabanan sang tao, kabalo na sang sala ang ginaobraya, pero ginaliwat-liwat niya. Dapat makabalo kita yas kung ano ang kung sala naton, kung mga failures naton, dapat gintun-an tayo na. Actually, pinaka-importante, learn from the mistakes of others, no? Ang mga sala sang iban, tun-an mo kung ano ang ila failures, tun-an mo. Pero hindi mo yung pagchismis, of course, dapat tun-an mo lang. Kay para hindi ka masala pareho sila o hindi ka madagdag pareho sila. Kay kung lang taon mo sa ginbasa, tama ni kagina, no, nga bisan makapito pa malaglag ang matarong, nga tao, makabangon man siya gyapon. Pero kung ang malaot malaglag, hindi na siya makabangon pa. Di makabangon kaliwat, pero you need to learn from your mistakes, learn from your failures, tun-an mo ang imo nga mga sala, imong mga failures. Dason isa pagid ka importante naton nga may imo to explore our possibilities is to choose your response. Kung paano ka mag-respond, kung paano ka kung ano imuon mo tapos mo nakatubang sang setbacks, sang temptasyon, sang kabudlayan, ano imuon mo? Siling sang Biblia nga wala sing pagsulay, grabe no, wala sing pagsulay, wala temptasyon, wala trials, wala kabudlayan nga nagaabot sa inyo nga wala man nagaabot sa iban nga mga tao. Pero masaligan ang Dios sa iya promisa nga hindi niya kamo pagtugutan nga sulayon sing sobra sa inyo masarangan. Kad kun mag-abot ang mga pagsulay sa inyo, magahimo siya sang paagi agod madaog ninyo ini. Tandaan nimo, kung ginasulay ikaw, ginatimtar ikaw, ginabutangan ka sa mga obstacles nga kabudlay-budlay ged, ginabutangan ka sang kabudlayan, sang pagtilaw, sang ano no. Tandaan nimo nga gasiling kita nga hindi nato ni masarangan kay grabe gini, pero tandaan mo ang siling sang Biblia ang Dios nagahatag sang alagyan nga masarangan nimo ina. Ti kung ginasulay ka subong, hindi ka magsiling tao lang ko ti give in na lang ko surrender na lang ko mapasulay na lang ko, mapatimtar na lang ko kay tao malang ko. Tandaan mo, may alagyan ang Diyos para ma-overcome mo na. May alagyan ang Diyos para madaog mo ina. Patiyan mo ang ginhambal sang Diyos mo, no? Kung ginasulay ka, kung
Kung ara ka sa problema, tandaan mo nga may ginahatag ang Dios nga lagyan, ti pangamuyo ka kag pangitaon mo ina, fasting ka, pangitaon mo ang ang paagi sang Dios agod nga madaog nimo ang kabudlayan, ang pagtilaw, no, o ang pagsulay. Kagang ini ang isa pagid ka importante to explore our possibilities is we need to set yourself some goals, no? May goals ka dapat first kay Hezekiah. May goals, ang goal niya is to rebuild, no, the wall. Mag-ubra liwat sang pader, no, para sa proteksyon sa mga tao. Bisan nagambal siya nga manaog sa hindi sa manaog kay great work gid kuno kay maayo gid nga ulubraon ang iya ginaobra. Ti importante sa aton man nga may ara kita goals dapat sa kabuhi, may ara kita plano sa kabuhi. Kay siling gani sang Bible, no, sa Proverbs chapter 16 verse 3, siling dire itugyan sa Ginoo ang tanan nga ginaplano mo nga himuon kag magin dinalagon ka. Itugyan mo kuno sa Ginoo ang tanan mo nga ginaplano nga himuon. Ti ano itugyan mo sa Ginoo kung wala ka plano? Wala, paano ka katugyan sa Ginoo kung wala ka plano? Ti dapat may plano ka para may itugyan ka sa Ginoo. Kag maging madalagon ka, siling sang Proverbs 16:3, no? Ti importante gid nga we need to set ourselves with some godly goals, no? Dapat may goals kita nga hindi kontra sa gusto sang Dios nga himuon naton sa kabuhi. So importante nga may goals, importante nga may plano, importante nga may vision kita, nga may palanawon kita sa future naton. Kag ang isa pagid ka importante man is build your self-confidence, no? Siling sa Philippians 4:13, masarangan ko at tubangon ang bisan ano nga kaimtangan paagi sa bulig ni Kristo nga nagapabakod sa akon. Philippians 4:13. Kag ang last kag pinaka-importante gid is to develop strong relationships, no? Importante gid ang relasyon. Tandaan nimo nga ang manggad madula ni. Ang tanan nga mga manggad sa kalibutan madula, no? Ang gwapo nga salakyan madaan, ang gwapo nga balay pwede na masunog, ang kwarta ay madula lang na, no? Malupad-lupad lang, hindi mo mabalaan, di na to nagagto kwarta ko man. Pero mga relationship nimo ya, relasyon nimo amo na sa ang pinakamaayo mo nga manggad sa kalibutan. No, relationship mo sa Diyos, relationship mo sa isi ka tao, importante na sa pinakamaayo na nga manggad. Siling gani sa Ecclesiastes chapter 4 verse 10, kung ara ka sa kalisod, mabuligan ka sang imo upod. Pero kung makaluluoy ka, kung ara ka sa kalisod, nga wala sing may magabulig sa imo. Importante gid nga may magabulig man si mo, no? Kay kung kung gina-treasure mo ang relationship nimo, relationship mo sa mga abyan mo, relationship mo sa ginikanan mo, buligan ka ginanila ya. And the best way, no, nga makapabakod sa relationships nimo sa isi ka tao is time, no? Time, oras. Kaya ang oras ya, once nahatag mo na, hindi mo na mabalik liwat. Ang kwarta ya, mabalik lang na liwat si mo ya, pero ang oras hindi na mabalik ya, no? Hindi na naton makontrol ya ang oras. Pero kung ginahatag mo na sa relationship mo sa isi ka tao, maano gina nila, nung mabalyo gina nila. Kag kung ara ka na sa kung ara ka na sa kabudlayan, buligan ka Manila. Kung nagadagdag ka, may may mabulig. Pero ang pinaka-importante gid, develop your relationship with God, no? With God, no? Kay siya ang aton nga shepherd, no? Siya ang managbantay sang karniro. Kita kuno yan, parehas lang kita sa karniro. Ang karniro, bala kung lang taon mo, ang sapat nga karniro, ano ni saya, no, defense, ginatawag ni sa nga defenseless, kay hindi ani masarangan nga i-defense ang iya ko galingon. Why ni saya sang ngipon nga talom-talom nga makakagat sang ma-attack siya, ang karniro, wala ya. Wala karniro nga talom kuko nga makakarosa sa mga ma-attack siya, hindi mas depensaran ka galingon niya. Pero ang karniro, wala man nagapalibog. Ang karniro, wala man nagahadlok. Nga kay kabalo sa nga may manugbantay sa iya. Bisan ng karniro, bisan hindi iya madipensaran ang kaugalingon niya tungod wala sa talom nga kuko, wala sa ngipon nga pwede makakagat sa kontraya. Pero way sa nadlok kay gapati sa nga may manugbantay sa nga masarangan sa protektaran.
Ti kita, may parehas man kita sa kaniro, no? Ginasiling tagani nga sa Psalms 23:1 nga ang Diyos ang akon manugbantay, no? Ti kung manugbantay nato ng Diyos, may ara times nga hindi ta na masarangan ang problema ta. Kay kung sa aton lang ko galingon, hindi ta na masarangan. Do parehas ta sa kaniro mong wala ta talom nga kuko, wala ta ngipon nga ano no nga makakagat sa kontrata. Kundi gasalig lang kita sa kaniro naton nga magaprotektar sa aton. Amo na sa katahom, no? Kung ara ka kay Kristo, kay siya ang maimo manugbantay, kag maayos ang nga manugbantay. Protektaran niya ka sa tanan nga kabudlayan, sa tanan nga mag-aatake si mo. Tutuod, hindi mo masarangan nga ikaw lang, pero may manugbantay ka nga makasarang nga magbulig sa imo. Dason magasiling ka, paano ko gamiton sang Diyos? Kay damo ko may ginimo sang una, damo ko may malain nga naginobra sang una. Pero tandaan mo, samtang nagkakabuhi ka pa, ang Diyos siya may plano gyapon si mo. Ariyo, no? And you say, God can't use you. Ginasiling mo, hindi ka mausar sang Ginoo. Tandaan ni mo, si Jacob, cheater sa, no? Mandaraya sa. Pero isa ni sa ka mga grabe nga mga tao sa Biblia, no? Si Peter had a temper, mainiton ulo. Si David may affair, may krida. Noah nakagihubog. Si Jonah nagpalagyo sa Ginoo. Si Paul gapamatay tao. Si Gideon insecure kag talawit. Si Miriam chismosa sa. Si Marta permilang kapalibog. Si Thomas gaduwa-duwa. Si Sarah impatient. Si Elijah depressed. Si Moses bulol. Si Zacchaeus putot. Si Abraham tigulang. Kag si Lazarus patay na pero gingamit sila tanan sang Dios. Because may grace, no? Ang grasya sang Dios ang aton kailangan. Kag ang iya power works best in our weakness, no? Sa aton kay hinaon, dara ga work ang gusto sang Dios sa aton kabuhi. So subong ko nagapamati ikaw kag wala ka pa kasiguraduhan nga ara ka na kay Kristo, hinulsol ka sang sala mo kag batunon mo si Kristo nga imo Ginoo kag manuluwas kag siya ang imo manugbantay, siya ang imo Ginoo kag siya ang imo maduluwas, no? Importante gid nga masubmit kita, no? Magayaob kita sa kabubuton sang Dios sa aton. Kay kalabanan subong amo nang pinakabudlay sa tao sa kalibutan, wala nagayaob, wala nagasurrender. Kay para sila ya akon kabuhi, akon choice, akon kabuhi, akon rules, akon kabuhi, ang akon kabuhi ako lang ya no. Duka siling kita guya siling kita yang independent kita ya katama pero hindi na tutuod kay tutuod ya parehas kita sa karniro nga wala kita may sarang, wala kita talom nga kuko, wala kita sang talom nga ngipon nga makadepend sa aton kaugalingon kundi maga-depend lang kita sa aton manugbantay nga siya ang in control sang tanan. Kung nagadagdag kita, buligan niya kita. Kagkabalo ka nga ang karniro, ginadisiplina na sa sang manugbantay, no? Ginadisiplina na sa, there are times nga ginadisiplina na sa. Kaya ang Diyos ginadisiplina man sa mga tao nga iya ginahigugma. Amo na sa kanami, no? Kaya ang Diyos ang aton manugbantay. So let us come to God in prayer. Heavenly Father, salamat Ginoo kay ikaw ang amon manugbantay. May ara times sa amon kabuhi nga nagapalibog kami, may ara times nga nagakulbaan kami, pero Ginoo, ginasalig namon sa imo ang tanan. Kay ikaw ang in control, ikaw lang gid ang makasarang, ang makaprotektar, ikaw ang makababangon sa amon kung nadagdag kami. Kag Lord, ikaw gid Lord ang makabulig lang gid sa amon. So Lord, we entrust everything to you. Ginasalig lang namon sa imo ang tanan. Kay ikaw ang maayo nga amay, kag kabalo ka maghatag sa mga maayo nga butang sa imo nga mga kabataan. So Lord, we entrust everything to you. Bless your people. In Jesus' name, amen. Mayong aga sa tanan. Malipayon bala ka mo? Dalayawan kay ang Ginoo kay subo mata kita sa haton. Ikapulo kag halad. Basahon ko sa Mateo 6 verse 31 to 33.